Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Apat ang patay sa ginarado sa isa ka tanker, ang isa ka canter, multicab, mga motor, kag isa ka balay sa Bakong Negros Oriental. Patay ang 3 ka miyembro sa isa ka pamilya kag isa ka pedicab driver, samtang isa naman ang pilason matapos gibungguan sa tanker ang canter pasado las 9 sang aga sang Sabado sa North Poblacion, Bakong Negros Oriental. Bungod badasig ang dalagan, ginpang dus-dus man sang tanker ang isa pagid ka multicab, pila ka mga motor kag isa ka balay. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, ginkilala ang driver sang tanker nga si Albert Di Baguio, 33 anyos, residente sa barangay Cabang, Himalalud, Negros Oriental. Samtang ang 4 ka napatay, ang mosanday Anali Pascual, 47 anyos, iya mister nga si Ruel Pascual, 43 anyos, kang ilang minor de edad nga anak nga sakay sa multicab. Patay man ang 59 anyos nga si Meliton Blanco nga sakay sa motor. Ang pilason, ginkilala kay Wilson Kial, 43 anyos nga nagadala man sa motorsiklo. Sunod sa mga nakasaksi, tuman kadasig ang pagpadalagan sa nasambit nga driver. Sunod sa driver, nagasunod siya sa motor nga hana kung tani magpondo. Gani, naglikaw siya apang ginaligar niya nga naglupok ang goma sa panguna sa ginadala niya nga tanker. Dugang pa niya, bisan ano niya kalasak sa preno, hindi na siya makapondo. Ginako sang driver nga yara sa 50 to 60 km per hour ang kadasigon sang iya dalagan. Parayon pang investigasyon sang otoridad sa amo nga insidente. Say, wa man ituyo ani mo no, pero unsa ni tabo ani sir? Gasunod ko sa motor, sir. Unsa motor? Wala na ko basta gasunod ko sa motor. Gasunod ko motor. Muni hunong ni hunong tong motor, ni aksyon hunong minor ni ana siya. Ay muli ko nya ni free ni sabay brake ko. Sabay kabig gamay para ito ni paka man ang buto man ang ligid sir sa side nako. Left side. Ni-explode ang iyang ligid. Pag-explode niya, na sagi niya ang usa ka truck pod niya, ito sa truck nga canter, may cargo. Then pag sagi niya, murag ni, na out of control na siya, ito napasok diri sa residential, ay kuhan nga bahay. Kining mga chariot o mga motor nga nagparking mo na, kuhan, na igo. Kaparking ni mga